Ang gina-concern ko rin ang pabalik sa dalawa. Kabatik amot sa ngambal ko. Gapangabay ko nga pagbalik ko sa Bacolod, hindi ko dumasuka. Kaya sa subong ya, galiro-liro pang ulo ko. Hamak mo ya, hambal nila pagpakadto di 20 minutes lang. Layo-layo gali. Isa ka oras ang pakadto di. So sa kainit sa ulo ko, do ko gaon kong naghambal sa tumo. Plus ang driver nga daan nga nag-drive pakadto di sa amon. Daw sa Formula 1, dasig-dasig. Ano-ano man lang yung ambulance kaya may emergency man. Pero despite that, isa ka oras ang pagkadto di. So pag-abot ko ya, dugin balang ko sang 3 katawo. Mayo lang gidabla kay ginsabihan kami nila sang pinakanamit nga KBL nga natilawan ko. Bao, siling ko swerte lang kamo kay kuno ay nyo kunigin pangkaon, panglampos ko nimo. Mayo lang gid kay the best kamo magluto-luto. Kay samtang kapakadto pa lang daan, dumamaoy na kuya. Sino man niya nga hangag ang naghambal nga 20 minutes ang pakadto de. Buka nami iya pang paltokon niya sa ulo ya mo. So naimbitahan ta din no sa Diana sa mga kalinte para speaker. Para i-endorse sila. Siling ko after siniya sang biyahe ha, dugangan yung hatag nyo sa akon. Kay dutay na lamang si parar ng akon nga ugat kag ang akon nga kalag sa akon lawas. So pag-abot yung mga kalinte, after to isang habalambal sa mga youth ya, siling ko mapahuway kuya anay, hindi kuya kasara maglibot-libot sa inyong resort kung kapoy ko, kay ginadagat ko sang kalayoon di. Pero siling ko danay ka, do ka worth it gidya sang biyahe kuya pakadto di haw, kay kakomportable gidya sang ilang nga tulugan ko dayon. After isa ka oras kag tunga, pwede na ko kalagaw-lagaw, kalibot-libot, kag bisan gaulan, worth it na yung kadto. Di pataklas pa ko din nila sa ilang tok-tok sa ilang mountain, no? Kag ho, ang infinity pool ho, bodo ka namin itiklod ang nang-imbitan. Kami tiklod sang nag-imbitahan sa akon. Kapoy-kapoy pro lang tawan nyo. Hindi ka maghinulsol sa pagkadto mo di kay kitaon ang bilog ni Grosso. May infinity pool pa nga bisan ka ulan, pwede kaya ka dive. Ang kulbaan mo lang basa ka. Tapos nagsaka pagid kami diho nga may ara sang aton nga Jesus Christ diri sa babaw nga estatwa. Lantawan nyo, buka tom-tom do may Brazil feel ang niya mga kalente. Aba? Obrigado. Siyempre hindi madula nga gakaway-kaway ko sa mga fans ko. Hindi ko isuplado. Gwapo lang gid ko. Ay, bisan ano kalayo ya, pwede ka mo di ka bisita, kay pwede ka mo di ka overnight, kaglantawan yung lugar ho, hindi niya mabang-bang. Kay katahom-tahom gidya, makita mong nature, at the same time, makita mo nga, lantawan nyo, bala mo ko gwapo gidya sa ako. Pagkatapos ko yung lagaw-lagaw, yung siling ko gain nyo ko na bulong kay mapuway ko. Kaya sa sumong ginadagat kay kuya, bo Diyos ko. Dali-dali, mandayin si doktora, kwa to sang bunamin. Kagip lang lapsi na ko. Bo, salamat gid sa inyo sa pag-akomodar sa ako tulog ko anay. Good night.